Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayeras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Katapusan niya pahin sa katong sugilanon sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Daw kaburing, no? Amo matuod? Ano sa inyo kumampang ta bilyard? Baw, pariho gid ang ara sa una-una naton ba? Ati ko na mo, dali ah. Ang delta mo niyo, kung sinong maperde, amo maproduce ang kwarta, o kung magbuhat sang kung ano nga ipabuhat sa iya. Ate, ayos ah. Ante, dali na. Bah, tol, imugid adlaw subong. Ha, napierdi ka? Oh? Imugid adlaw sa bumeg. O ti ano, money or dare?
Der. Kabagit niya si mo ba? Hindi mapagbuhinan ng kwarta sa wallet mo. No, di ba? Buang mo eh. O, sige na. Anong ipabuhat mo sa akon? Amo niyo, ginanglan niya mapasabat mo si Carmencita. Ano? Oo, Meg. Hindi ka na makaisol. Kaya mo naging pili mo. Front order na. Sige Kung nagpasugot ka na lang, tanay nga mapagawa ka sa kwarta. Kundi wala na siyang problema. Amo ning bato, Migo, kinanglan kadtuan mo si Carmencita sa Ilabalay. Dito mo sa Pangaliagan. Dason? Kung batunon ka niya, i-date mo siya sang 3 ka beses. Ano? Oo, mano. Oh, man, sige Oo. na. Kaya katapusan mga buhaton, ang mga tanyagan mo sa sang kasal. Tinunto! Ops, do, hindi ka magsiling ha, hindi ka, ha? Hindi wala, hindi pwede magbalibad. Oh. Gusto na, hindi pwede Sige. magbalibad. Bahala na. Sige Ariyo, na lang. Kag samtang ginapanglagan mo siya, monitoron ka namon hasta nga matapos mong imubuluhaton. Mga buang giniblang mga apyan ko mo. Pero kung pinsaron gid, makasarang ko yung nga magpagwas ang kwarta. Pero para sa barkada, agwan taon ko na ya. Bisan pa nga amuning pinaka makangililad nga bagay. Pangalayagan ko si Carmencita. Pabakuron ko lang tiyan ko. Maghulat ka lang sa makadali, Toto. Ipahibalon ko si Carmencita nga may bisita siya. Salamat, Kijay. Amo ni galing balay ni Carmencita? Hey, ka-word ah. Do balay sa manughiwit? Do prioblas ang makita ko sa pelikulaw? Ito mong tanan nga kortina? Amo man ang pintas ang dingding? Pati kagamitan nila. Pulos kolor ito. Oy, Luisito, ari ka? Oo, Carmencita. Mamasyar ko sa imo ah. Aha? Mamasyar ka sa akon? Oo. Ina kung wala sang may maakig. Aba wala ah. Sino man abing maakig? Kay wala pa man ko sang nobyo. Ate, maayo ko na mo. Ano? Manog himalad? Oo. Amoy ng obra ni nanay. Kung amo madamo siya sang suki eh. Kaya ti, amo man ang siling mo nga, amo nang ginapanghabuhian ninyo? Medyo. Carmencita, pananglit abi nga magpangaluyag ako sa imo. Batunon mo man ayahan ako? Oo, Luisito. Oh. Kadlaw ka pa. Nano, kadlaw man. Namuot lang ko yung sa gitsura mo, tol. Samtang nagapakigamba ka kay Carmencita sa Ilabalay. Abi mo? Guys, storya lang ko siya, pero dumatigwa ako. Ha? Kalain sang baho. Normal lang na iya, tol. Kay bati ko ang iloy niya kuno, nagabaligyan na sang bulong para sa lumay. Kag pangpaswerte pagig kuno. Ano? Oo. O animal. Mga laway na gani sa ila, ha? Nagapang-into pa sila para lang makakwarta? Amak mo, ha?
na paeskwela sa sang iya Iloy sa malhalon ng eskwelahan gamit ang kwarta nga halin sa pagpanginto. Be, matuod Carmencita? Ginabaton mo ng pagigugma ko? Oo. Kagkabay nga wala ako sang hinulsulan sa pagbaton ko sa imo. Aba, wala. Wala kasang dapat ng hinulsulan. Kaya matuod, buhaton kong tanan parang malipay ka lang. Ik. Isa ka semana na kamo nga nag-date ni Carmencita. Amo na ning tiuntol, agud nga hagaron mo siyang magpakasal. Ate, sige. Buhaton ko ina. Sing-sing? Oo. Engagement ring ina. Luisito? Gusto ko nga hindi natin pagpadugayon ng aton relasyon. Gani, mapakasal kita sa labing madali nga panahon. Luisito? Sugot ka ba sa gusto ko nga matabo? Aba, oo. Oo. Sugot ako nga magpakasal sa imo. Amoy nang nadumduman ko nga hitabo. Tubtob nga nakabugtaw na lang ako. Maaral na sa patio. Abi mo, Meg, sa sulod sa semana nga nag-on ka muna ni Carmencita, kag ginagad mo siyang magpakasal, napira namon nga daw nagbago ka? Anong buot mo silingon, Meg? Wala ka na siyang ginahinambit kundi ang ngalan ng ni Carmencita. Siguro, ginagamitan ka giniya sang lumay mo? Oo. Tub-tub nga nabatian na lang namon nga patay na si Carmencita. Kag wala na kami makaibalo kung diin sa ginhaya. Ang mayo na lang kaya nakaibalo kami kung sa diin sa ginlubong. Kag nagpasalamat kami sang dako nga nakaabot kami dito nga hindi pa ulihi ang tanan. Kung natabo nga natrasal kami, Meg, ay ambot lang. Basi kung nalubong ka na nga buhi upod kay Carmencita. Ayhan, naghikog si Carmencita. Tungkol nakaibalo siya, nga wala ko sang handom nga ipakasal siya. Meg, gusto ko nga magpangayo sang patawad sa iya, Iloy. Kung mahimo, Meg, din ninyo ako ay. Wala sang problema, Meg. Kung makagwa ka diri sa ospital, kadtuan aton siya sa ila. Tagbalay! Chay! Meg, kay na pa kita nagapanawag, wala sa nagasabat. Wala guro tao da. Ay, may kinahanglan bala ka mo sa Iloy ni Carmencita? Mapabulong bala ka mo? Kwan Chay. Oo. Apang daw wala sang tawa. Kaya na pang panawag na mo, na pang wala sang may nagasabat. Ay sus wala na siya. Ha? Anong buot mo silingon, Chay? Naglakat siya. Kag wala kami makaibalo kung diin sila mapadulong. Ayan, ginbatya giniyang kamatayon sa niya anak Gani nga naglakat siya. Amo bala? Wala siya maghambal kung saan o siya mabalik, Chay? Wala man. Kung amo, salamat na lang, Chay, ha? Malakat na lang kami. Meg, dali na.
Natublag gid ako. Kag ginakonsensya ako sa ginbuhat ko kay Carmencita. Kag kanugon nga wala kami nagkita ay sang Yailoy. Wala ko nakapangayo sang patawad sa iya. Kag nagapasalamat ako sa dako. Tungod wala niya ginpadayon ng paghalit sa akon. Buwas, Domingo, makadto ako sa lulubngan ni Carmencita. Doawon ko siya. Masindi ako sang kandila kag halaran siya sang bulak. Dala ang pagpangayo sang patawad. Naging bulaton mo ang pagbisita kada semana sa lulubngan ni Carmencita, Beg? Sa paagi lang inamig. Mabuhinan ang guilt nga ginabatyag ko. Kag wala sang kataka nga buhaton ko ina. Tubtob nga mapatawad niya ako. Abi mo, Meg, daw naginulson man kami mo. Nga mo tong ginimo naton sa iya. Ay, kung tani, lain lang ginhatag namon nga task sa imo ba? Naginulso gid kami, Meg. Natabo ng tanan, Meg. Apang nangin leksyon na ini para sa aton. Nga hindi dapat tampangan ng isa katao. Bisan pa nga dakong iya diferensya nga makita naton sa iya. Kagang natabo kay Carmencita. Hindi ko malimtan tubtubuhi ako, Meg. Hindi gid. Natapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes to Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga na mga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kagang aton tagpadala, nagapatawag lang kay Hani sang Kabangkalan City, Negros Occidental. May nobyo siya nga tagunan naton kay Frederick.
High school pa lang siya sadto antes niya makilala si Frederick. May nobyo na siya nga tago na naton kay Luis. Sang primero, puno sang kasadyang ila pagupdanay. Apang sang ulihi, naghilayo ay sila nga duha. Tubtubi sa kaadlaw sina, sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Honey, nga iyagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Pagsaling. As my life goes on, I know I will love someone new. Kung dito na ako sa Manila, makasalig ka nga sa gihapon. Ikaw nga kung higugmaon, Honey. Basta ha, sulatan mo gid ako. Oo basta ikaw. Halong ka man sa bakulot ha. Basib lakon, maintuan ka man sa mga lalaki dito ha. Makasalig ka gid ya sa akon. Nga imo lang yung paghigugma ko, Luis. Nubyo mo na bala ang Luis nga to? Kung mga subo ka, daw ginbayaan ka sang bana mo Si tatay man. Honey, anak, hindi pag-iukot ang tsimpo mo sa pagpaminsar lang sa iya. Abi ang tulunan mo ang unahon mo? Wala man ako nagapabaya sa pagtuon ko, tay. Oh, aring imo allowance. Ikaw nang bahala magpaigo-igo sina ha? Hindi ka magbarkada dito sa Bacolod para hindi ka makagastos ang dako. Kung may tsimpo, mamasyar lang kami dito sa boarding house mo. Oo, tay Kakinahanglan samtang buhi pa ako, kayuhon mo gud ang pagtuon mo. Bisan duwa lang katuig nga kurso sa kolehiyo ang matapos mo, okay na ina. Makabulig na ina sa imo. Tandae gid na, Honey. May nabaton ako nga sulat halin kay Luis. Kag may picture pa nga dala. Ay, hala! Kinami isang posing niya, Ay, balusan ko dahil ng sulat niya. Salamat man. Kay wala gid niya ako malimtan. Salamat gid nga madamo. Malipayon ka subo nga. Ano ang mayo nga balita? Ang nobyo ko nga to sa Manila. Nagsulat na siya sa akon. Amo man lang galiin na. Kapadoy sa inyo. Uso pa na sa inyo, haw? Wala naman sang iban nga paagi nga makakommunicate kami nga duway. May cellphone matuod siya. Pero ako wala. Gusto mo nga magka-cellphone? Hindi pa ko kasarang sina Ginawa ko na gani nga tipid sang budget nga ginahatag ni tatay sa akon. Magpakal ka dayon sang cash how? Hindi man. Mad-down ka lang. Barato man lang ang ginabaligya sang kilala ko. Kay hindi man na brand new mo. Next time na lang Ati, bahala ka Magtiyaga ka dira sa ballpen kag papel
Si Luis. 3 na kasulat ko nga wala niya nabalusan. Ano kinabla kasako sa iya dito sa Manila man? Nga wala gid siya makasulat sa akon bisan malipot lang man. Ay hala. Basi kung may iba na siya nga ginabuangan dito sa Manila. Mangita ko sang paagi Agod nga makasupot ako sang kwarta. Mabakal man ko sang cellphone para nga mahapos ang akong pagkontak sa iya. Oh, honey. Kay na ka pa nga nagasagad pang huyab, haw? Ay, Noy. Wala ko abi manad nga temprano pa ko nagabugtaw Sorry, gid ha. Ang customer ta sa pihat. Nagapangayos ang duga nga kalamay. Kalasay ko no sa iya kape. Ate, sige Noy kaduan ko siya. Kung luyag mo nga sildohan ko ikaw sa pagbulig-bulig mo diri sa kapihan ko, kayuhon mo pagtrabaho, ha? Oo, Noy Supot man ang 50 pesos nga kita ko kadlaw sa kapehan ba? Ay, sa 2 ka semana, may 700 na ako. Isa pa ka semana, may isa na dayon ako kalibo. Ay, makahatag na ako sini kay Risa para nga i-down payment ko sa cellphone nga kuhaon ko. Oh, anak? Naano ka? Nga daw nagniwang ka. Ginapabayaan mo ba lang lawas mo? Ha? Awa, wala tay Basta nagatuon ako. Nagapulaw gid ako tay. Kag amo ini sigurong resulta. Ay, ambot Ayaw ko gali, gindalaan ko ikaw sa mga prutas. Paho ini kag saging. Ay, salamat gid tay ha. Tay? May sulat bala ako nga nag-abot dito sa aton? Wala. Ingaabla nga nagapaabot ka pa kasulatan ka pa ni Luis. Nalipat na to sa imo. May bago na to kuno sa nga nubya. Siling sa iya pa kaisa. Ano? Tugin takluban gid ako sang langit ba? Sagin sugid ni tatay sa akon. Apang wala pa gid nadula ang akon paglaom. Nagapadayon paghihapon ako sa akon part-time job sa kapihan. Agod nga makabakal ako sang cellphone. Ginasuptan ko gid ato. Kag kun makabakal na ako sa to, montat na dayon ako sa akon trabaho. Kabalo ka na maggamit sang cellphone mo? Ay, oo. Gintandaan ko ang instruction mo.
Apang wala pa ako makatext kay Luis sa Manila. Nga aman, hindi ba lang may number ka man niya? Ginakulbaan ako eh. Paano abi kung matuod ang ginasiling ni tatay? Nga may nobya na siya nga bago sa Manila. Ay, ano galing pulos ang pagpangabudlay mo nga maka-cellphone ka? Kung hindi mo man lang inapagamiton? Tawgi siya dayon ah. Bahala na nga maubos ang load mo. Ang importante nga makasugilanon ka mo nga duha. Hello? Hala, papayang nakasapat sang cellphone ni Luis. Sino to? Kakakan. Si Luis? Sorry po. Nasa banyo siya eh. Sino pa ito? Si Cynthia, girlfriend niya. Oh my, hindi. Ikaw mo, matuod ang tanan. Hello? Hello? Luis! Luis! Ano ang siling mo? Ibalik mo sa ako ng cellphone? Hindi na pwede ya. Wala naman ini 10 sa akong riso. Hindi na akong si Luis. Kinpailo na niyo ako sa Ivan. Ay, day. Lalaki lang na. Mahigdi ka, Ged. Tamo pa dira ho. Kanugon lang sa duwa namon katuig nga relasyon. Pagkatapos, di man lang matapos. Hindi ko na mabato ng cellphone kinayuli mo, ina. Pero may textmate ako bala nga hiatag sa imo. Nagatrabaho man ini siya. Tamaran ako sa mga lalaki, Riso. Hindi masaligan. Oh, isa lang yan nagtunto sa imo. Hindi pagdalahiga ang iban. Ay, ari bala ho. Amo ning number ni Frederick. Ihatag ko ni sa imo ah. Para kung mag-text na siya sa imo, makilala mo dahil ng iya numero. Tama na yun ang hibihan niya. Makikita ka pa bala sa textmate mo. Kung hindi lang sa pagpamilit ni Risa sa akon, hindi gigunta niya ako makikita kay Frederick na ini. Papang dumabuot man siya. Pangilalahon ko na lang siya sa personal. Ay, mahimos na ako Kasubusan nawang mong hani. May problema ka? O kung napilitan ka lang magpakikita sa akon? Aba wala. Sorry gid ha, kung kaluya sa akon subong. Do hindi abi mayong pamatsyag ko eh. Ay, amo gali. Basi kung gusto mo nga magpauli, idulong ta ka. Salamat na lang, Frederick. Wala pa man kita nakasugilanon sang maayo. Unsa na ako sa imo eh. Baw grabe pa. Amo palang gani kami nag-atubangay nga duwa. Concern na siya dayon sa akon. Diskarte. Abi mo, honey. Kamag-anggit balas yung buot ko sa imo. 1 week pa lang kita nga textmates.
Pero feeling ko, dugay na kitang nakilalahay. Frederick, excuse me, anay ha? Mapa-CR lang anay ako. Balik ka gila, anong? Kadasig man to sa iya magdiskarte man. Nagapalanindag ang palahibo ko ah. Grabe man ang kuba-kuba sa tugan ko ba. Anad na siguro ato sa diskarte ay. Bahala na siya kung maayawan siya sang hulat sa akon. Hindi na kuya magbalik siya. Mapauli na kuya. Ano kay mo yaman? Ginpatanga mo to yung pobre nga lalaki sa fast food. Nag-CR ka lang. Wala ka na nagbalik sa iya? Kadasig sa iya eh. Dunog ang pangaluyag na siya dayon sa akon. Wala pa na siya makaagi nobya. Kay busy na siya sa iya nga trabaho. Subong lang nagani nagdiskarte sa babayi. Amo bala? Garantisado gid ko nga mabuot siya. Kag hindi ka na iya pagtuntuhon sina. Kag sa ano kaya nakasiguro, Risa? Tungod si Frederick, pakaisa ko. Frederick? Ari ka? Hi, honey. Kamusta ka na? Okay lang. Kabalugid ko nga exam period ninyo sang last week eh. Gani wala ko na ikaw gina-text. Para nga hindi ka may istorbo. Pero hindi ako himos kung hindi ko ikaw makita eh. Gani nga rin ako. Ay hala. Concern kaayo siya sa akon ikaayo. Hatagan ko na lang siya sang tsansa. Frederick, magdayon ka anay. Salamat honey. Ay, may dalagli ako para sa imo. Cell card ini. Basi kung wala ka nablasang load daw, naubos na sang reply sa akon. Daw makahuluya man tani sa imo ba? Pero husto ka. Wala na matuod ako sang load. Kag salamat gid Frederick ha. Nangin mag-abyan anay kami ni Frederick. Antes ko ginbato ng paghigugma niya. Kag subong, nabatsyagan ko gid. Nga palangga gid ako ni Frederick. Gani ginahalungan ko gid. Nga hindi magubang iya pagsalig sa akon. Diri natapos ang kasaysayan ni Honey, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan.
Once, there was a love. Sa kasaysayan. Pagsalig. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday, Star FM Bacolod, nagaagda sa inyo. Magkari kag magsinadya sa handog ng Bombo Radio at Star FM sa Mascara Festival Dance Showdown Competition. Free concert, free t-shirt. Sa Oktubre 20, 2023, Friday, alas 6 tubtub las 11 sa gabi sa Bacolod City Public Plaza. Saksihan ang performances sang napulo ka mga dance groups nagikan sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nga magapa-indis-indis agud makuha ang dalagko nga mga cash prizes. 10,000 pesos for the grand champion, 8,000 pesos for the first runner-up, 5,000 pesos for the second runner-up, and 7 consolation prizes of 2,000 pesos. Buot silingon, tanan, daog. Magluwas sa cash prizes, mayara pa sang gift packs nga iga panghatag. Dugang pa ang pag-perform sang inyo paborito nga mga dramatista sa radyo. Ang cast sang bantog nga Tuyang Ermitanya. Buklan mo dahi! Barikosan mo dahi! Nga makapahalakhat sa inyo, kagiban pa nga mga local artists kapartner ang Bacolod Yuhum Foundation. Madamo sa mga parlor games kag mga bongga nga mga papremyo sa mga tumalanaw. Gani, magkari kag magsinadya sa bugos nga gabi sa handog ng Bombo Radio at Star FM sa Mascara Festival Dance Showdown Competition. Free concert, free t-shirt. Para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot. Basta Radio Bongo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet, and if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud puhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Nando, sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando, sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Do sa hindi ako makahulat. Nga matapos ang akong palagwaon sa gabi nga ini, nakahibala akong maabot si Gabriel. Ang akong solo nga number, ihalad ko sa iya. Ay, nakahibala ako. Isa siya sa mga tumalanaw nga nagatanaw sa akon. Si Morris. Nagpamilit siya nga hatagan ako sa chaperon. Nahatlok siya. Nga basi kung anong buhato ni Gabriel sa akon. Ah, wala siya makahibalo. Nga ako nagapamilit kay Gabriel. Kabay pa nga nagahulat na sa akon si Gabriel sa guwa sang opera house. Sarah? Ba? Morris? Ikaw? Idulong ko ikaw tubtob sa imo apartment. Sige na lang gani
Gabriel? Mayong gabi, Sarah. Magsulod ka. Magpungko ka, Gabriel. Ay, oo, gali. Ihatag sa ako ng jacket mo nga ina. Hindi na lang. Ay, Gabriel. Hindi na kinahanglan nga taguon mo sa ako ng imo nawong. Luego nga manging komportable ka. Kag wala sang pulos sa akon. Kung ano man ang natabo sa imo nawong. Sige. Ubahon ko nga akong jacket. Abi. Dalon ko ini sa akon hulot. Gabriel, anong gusto mo nga kanon? Hatagila ako sa bino. Sige. Ario, para sa imo. Kag sa akon. Mapungko ako sa tupad mo, Gabriel, ha? Katahom sang imo ginsaot sa bunga gabi. Tumalagsahon, Sarah. Para ato sa imo, Gabriel. Nakaibalo ako nga ato kag nagatanaw sa akon. Luyag kong ipabugal mo ako, Gabriel. Kag napabugal ko ikaw. Ikaw ang balerina nga wala sang katulad. Parehas ang imo ginahandom nga matabo. Kag utang ko ina sa imo, Gabriel. Kag ginapasalamatan ko ina sa bugos ko nga kabuhi. Kag ano pagid ang gusto mo nga buhaton? Abi mo, nagasugilanon sila nga mator kami sa madason nga tuig. Maayo ko na mo, Sarah. Bakita sa bugos nga kalibutan ng mo pagsaot. Sarah? Anong natabo sa imo? Daw hindi ka gusto nga mag-tour ka mo, Gabriel, luyag ko nga magsaot. Pero hindi ako masadyahan sa amo lang sina. Ano pang gusto mo? Luyag ko. Nga ara ka sa akon, luyo, permi. Ginbutang niyang yakamot sa ako na baka. Gabriel, isiling mo nga wala ako sang bilis sa imo. Isiling mo nga hindi ka na sa akon. Kag hindi na ako maghambal parte sini. Sarah, nakaibalo ka sa ginapatyag ko. Kinahanglan ko ikaw. Ginahandom ko ikaw sa sulod na sa malawig na tinuig. Kun amo, nga nagahilayuay kita. Banguda mo'y nang nagkakadapat. Para kay sino? Para sa imo, Sarah. Para sa imo. Patiha ako. Hindi ako magpati, Gabriela. Wala sang rason. Kung nga mahilayo ay kita nga duha. May rason kung nga mahilayo ay kita nga duha. Kag hindi na kinahanglan nga mahiparan mong rason, sina. Magkapayo nga kalimtan mo ako. Makasala ka kay Maurice. Masaot ka para sa kalibutan. Kag ginahanglan nga makaangkon ka sa anak. Natawo ka sa amo sini nga mga butang, Sarah. Natawo ka.
Gabriel. Maabot siya sa gabi nga ini. Kagayhan, nagahulat na siya sa akon sa guwasang opera house. Ay, nahidlaw na ako nga makita siya. Nahidlaw na ako. Ba? Ato siya? Ay, nakita ko na siya. Ay, kagwapo sa iya sa bayo ang ginasuksok niya. Sa panulo ko, siyang pinakagwapo nga lalaki sa ibabaw sang tuta. Ay, ari na siya. Ay, Gabriel, ari na ako. Nagahulat ako sa imo, Sarah. Dali dito sa isa kadyutay nga restaurant. Malinong dito. Kadyutay lang ang tao. Oo, Gabriel. Dali na. Daluyagan mo ba lang restaurant ngayon eh? Oo, Gabriel. Husto ka. Malinong diri. Kag nakita ako nga maayo nang nawong mo. Kagabi, pulos lang inapaso eh. Kag malaw ay tulokon. Apang subong, wala na ako sa nakita nga palatandaan nga paso dira. Kadasig mag-ayos ang imong mga paso, Gabriel. Dugin pahid lang. Wala sang kaso ang paso nga to, Sarah. Oh, ari naglinggin order ko nga bino. Sir, ari ng vino mo. May order pa bala ka mo, sir? Karoon na lang kami ma-order liwat, miss. Okay, sir. Gabriel, nasatuman ko nga pirmi ka lang nag-inom sang vino. Kag wala ka nagakaon sang iba nga pagkaon. Busog pa ako eh. Nagkakaon ako kay na. Amo pala? Good evening. Ba? Maurice? Anong ginahimo mo diri? Nangaari ka diri? Luyag ko lang ang makilala ang misteryoso nga benefactor. Amo gali? Gabriel? Amo ini si Maurice Suarez. Miyembro man siya sang amo niya company. Gusto mo ba mag-upod sa mo sa pagkaon, Maurice? May kalatuan pa siya nga ibahan, Gabriel. Amo bala? Wala ako sang kaladtuan. May mo bala akong makapungko sa tupad mo, Sarah? Ate, oo. Magpungko ka. Kura mo sina. Ma-order ako sang bino para sa imo, Maurice. Kinatulog ako sang maayo ni Gabriel. Kagdo sa hindi ako komportable. Samtang ginatulog niya ako. Daw sa may katalagman ako nga nabatyagan. Imnon kong unod sang baso ko nga ini. Nagsiling si Sarah nga tama sa imo kaalwan sa iya. Bilang iya benefactor? Naga-sponsor ka bala sang madamo nga dancers, Mr. Gabriel? Isa lang. Amo gali. Kadyutay man abis ang nahibalaan ko parte sa imo eh. Maluyagon ka gali nga maglantaw sang saot nga balay? Oo, Maurice. Matudi na. Kagatubtub sano ka nga magtiner diri sa syudad? Hindi lang ako makasiguro, Maurice. Kay balo ka. Madugay naman nga wala ako makakadto diri. Kag nagtahong pagid ang syudad ngayon. Amo matod.
Kadamo sa mga ginbag-o sa syudad ngayon eh. Pero nakahibalo ka ba lang nga sa hindi madugay? Matakan ka sa syudad ngayon eh? Mahimo. Ginhagad ko si Sarah nga magpakasal kami. Nakaibalo ako sina. Kag nakaibalo man ako nga nagbalibad siya sa imo nga magpakasal. Pero nagapati ako nga magliwat pang iya pamatod. Labi pa kung nakahibalo siya nga nagpasugot ka na nga magpakasal siya sa akon. Si Sarah wala nagakinanglan sa nga akong permiso. Mahimo siya makapakasal bisan kay sino. Kag ginasuportaran ko ang anuman nga desisyon nga buhato niya. Natak-an ako sang inyo pagdiskasyon nga duha. Dusubong pala nga wala ako diri. Ang maayo pa, papauli na lang ako. Updan ko ikaw, Pauli. Gindala ko si Sarah diri. Kag ako lang ang madulong sa iya, Pauli. Sarah, dali na. Good night, Morris. Pero Sarah... Nagsiling siya nga good night. May nakita ako nga malain nga mata po kung magpamilit ako. Nagkabatiyag ako sa katlok sa iya. Dira na ka mo. Ano ba nang natabo sa akon? Gintulok lang niya ako sa masakit. Kag nakita ko sa iya mga mata, ang kalain nga hindi ko mahangpan. Kag wala ko sa mahimo, kundi ang magpalayo sang madasig. Ano ba lang tao nga to? Hindi ako makangop. Apang malain siya. Nakahibalo ako nga malain siya. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balota sa